Sincero sa serbisyo, mga kabataan iya ginauligdan. Kaayong lawas kag nutrisyon, iya gid ginatipigan. Para ang aton mga kabataan, may aras ang buwas damlag. Si Konsehal Dino may dalas ang kasanag. Feeding program sang masa, iya ginlunsad. Si Cons Dino Acuña nagabisita sa kada barangay. Agud maghatag sang kalipay sa mga bata nga magagmay. Iya ginasulod mga purok kag sityo nga wala nagapahuway. Iya ginasiguro ang kaayong lawas sa mga kabataan na may mayo nga nutrisyon kag wala ginapabayan. Gani siya nagpahimos ang Nutri-Bread na tinapay na may balunggay kag kalabasa. Halin sa paryentes ang masa. Sincero sa serbisyo, mga kabataan iya ginauligdan. Kaayong lawas kag nutrisyon, iya gid ginatipigan. Para ang aton mga kabataan, may aras ang buwas damlag. Si Konsehal Dino may dalas ang kasanag. Isa naman kamalipayon nga feeding program ang aton ginpatigayon diri sa Hacienda Tizon sa Barangay 11, Victoria City, Negros Occidental. Ini amo ang pumero sa ining ikaduha naton nga termino nga feeding program nga aton ginhiwat nga ginatawag naton ika-29 nga feeding program sang masa. Kung aton matandaan sa tong una gid naton nga termino sang 2022, diri man naton ginhiwat ang pinakauna nga feeding program sang masa nga programa sang aton opisina. Sa bulig karon ni Mayor Junbi Bantog kag ni Vice Mayor Derek Palangka, malipayon nga natigayon ining aton feeding program subong nga hapon dire. Madamo nga mga kabataan ang aton gin-imbitar halin sa Hacienda Tizon, Hacienda Aida, halin sa Timawa kag sa mga lapit nga hacienda diri sa Barangay 11 sa may Hacienda Tizon ang nagkadto diri agod magpartisipar. Madamo nga mga hampanganan ang aton ginhatag kag naghatag man kita sang jutay nga importante nga leksyon sa importansya sang ginatawag nga maayo nga nutrisyon para sa aton mga kabataan. Isa ini ka programa nga ginatagaan namon sang importansya kay gapati kami nga para mas mapreparar sing insakto kag maayo ang buwas damgag sang aton mga kabataan, dapat gid lamang nga sa temprano nga tion aton na sila matudloan sang mga importante kag maayo nga nutrisyon nga kinahanglanon sang ila lawas agod sa ila maayo nga pagtubo. Gani sa gihapon ang opisina ni Konsehal Dino Acuña nagapatigayon sang feeding program sang masa sa kada barangay. Aton ginasulod ang mga sityo, mga purok, mga hacienda kag mga kabaranggayan diri sa Victorias agud sa pagpatigayon sang sining importante nga awareness program para sa aton nga mga nanay kag sa aton man nga mga kabataan. Nagapasalamat gid ako sa kay Kapitan Mary Absalon Pugna o kay Kapitan Masay sang iyang suporta nga ginpakita karon nga hapon upod man sa mga kagawad nga yari diri. Si Kagawad Atuon, si Kagawad Makiling, si Kagawad Magbanwa kag si SK Eliamay nga ari man diri subong. Madamo gid nga salamat sa inyo kag sa gihapon ako nagapabilin nga magapadayon nga magaserbisyo sa aton mga kasimanwa diri sa syudad sang Victorias. Salamat gid kag padayon kita sa mga maayo nga programa nga aton ginahimo sa aton nga pagtrabaho bilang konsehal ninyo, ang paryente sang masa, si Konsehal Dino Acuña. Adamo gid nga salamat kag mayong hapon sa inyo. Serbisyo sa feeding program masaligan.